Sa number 9, pipe laying project para sa dugang 10 million liters a day nga water supply sa Basiwa Prime Water ginapaabot nga matapos sini nga Enero. Setyembre sang ligad nga tuig sang ginsuguran sa Bacolod Bulk Water Incorporated o kon BBWI ang pipe laying project para sa dugang 10 million liters a day nga water supply agreement upod sa Basiwa Prime Water. Hunyo sang nagligad nga tuig sa natigayon ng kasugtanan pagi kay Mayor Albi Benitez nga sadtuanay nagpatigayon sang Water Summit agud masolusyonan ang problema sa kakulang sang water supply sa syudad. Ang pipeline project ang mag-aangod sa injection point 2 sang BBWI sa Sumag River sa Barangay Salvacion sa Banwa sa Murcia. Ginapaabot ni Basiwa General Manager Manadia Hardin nga matapos ang proyekto sini nga Enero agud nga mapalabot ang dugang nga water supply sa kapin 10,000 ka mga panimalay sa Barangay Mansilingan, Handumanan, Pilisa, Alihis, Tangub, Takuling, Pahanukoy, Sumag kag sa Barangay Singkang Airport. Upod sa Bacolod LGU, tuyo sa Basiwa Prime Water kag BBWI nga malabot ang kabilugan nga 25 MLD nga water supply para matigayon ang 24/7 nga water supply sang tubig sa syudad sa 2026.